Aloy ginhiwat, yari ang report. Pinaagi sa mga ambahanon, ginpakita sang artista kag manunulat nga makibanwahanon ukon ambon ang ila paghatag sang importansya sa pag-amlig sang dunang banggad. Sa ila album launching, ginpresentar ang napulot tanan ka kanta nga gincompose sa mga Ilonggo, waray kag Cebuano composers. Isa naman ka stage play nga may Tigulog Baloy ang ginhiwat sa University of the Philippines in the Visayas City Campus. Nabase ini sa storya sa maragtas sang Mount Baloy. Apang ginatagan ini sang panibag-o nga interpretasyon, pinagi sa pagpakita sa mga nagakatabo sa palibot sa subong nga mga tinion. Ang stage play ang ginpangunahan sa Teatro Amakan Alumni Association, ili sa kaorganisasyon nga nabase man sa nasakpit nga universidad. Para sa TV Patrol, Joyce Clavicillas, una sa balita. Kami ito nagapanguna balita sa mga adlaw para sa dugang